pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na morning bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa aton mga kauturan nga sa mga merkado, kamusta morning? Hindi tama katugnaw daw amat-amat ga iskirda ang amihan. Daw gina-welcome na naton ang summer sa bulan sa Marso kadasig pizza 2 na sa bulan sang Marso. Ang aton patrol nagalambiyong na sa mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod, idulong na nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod naton ang birthday boy karong adlaw si Aksyon Alvin Graba. Salamat gid sa pamahaw nga gindulong dire, aga pa kompleto na. May ara na Balenciana, kompleto ba? Puno ng lamisa. Aksyon Alvin, salamat gid sa pabahaw. Aber, kamusta da sa merkado? Aksyon Alvin? Yes, Action Fred, thank you, no? And more to come. Dugay-dugay, madamo pa sang maabot. Salamat gid. Yes, so salamat gid, no? Sag magapadala sang ila sining nga mga regalo. Welcome, no? And still waiting. Ay. Anyway, Action Fred, sa piyak sining medyo mayad na, no? Ang tiyempo sang panahon. Pero daw hindi man mayad ang presyo sang isda. Bangod ang supply on and off mo. Nagligad si mana kahit papano, nagkaguro ginhawa jutay ang presyo sang isda. Pero subong siniya diri sa Burgos Public Market, medyo may pagsaka jutay, ang iban maintain man ang presyo, no? Ang marot subong kay pare Junior, pila subong ang marot? 160. Pero nduro dagko siniya. Mamungyapon ano ning kuani bulaw, no? Ang bulaw ta subong bare tag pila? 160 man. 160 tag 160 na lang ang presyo, no? Ang kuani available si Tuloy mayad man ang kuani dagko ni Action Fred para sa aton sini nga mga kauturan, no? Ani ning kwanta ni Tuloy? 100 ang tuloy. 100 ang tuloy, no? Ang available subong man, kalabanan makitan mo sa lamesa, ang bangros. Ang bangros kay Dudong pila sa mupre. 190. 190. O dumayad siya subong, no? Medyo nagnubo siya. Oo, ikumpara mo nagliligid sa mana. May nagnubo. Available man diri sa kay ungi ang panit, no? Ang panit sa kay ungi subong tag pila? 180. 180. Aksyon Alvin? Yes, sir. Sa Domingo, ara ko da, wala panit? Way panit sang Domingo. Kapo, no? Oo. Mayo nga nagpakita man ang panit subong. Magdako ning panit. Pre, amo na ning Munang tuna. Tuna. Magdako ni siya. Action Fred gali tuna ni siya. So, ang mali ang available ang ano pa rin available ta nga isa? Bulaw, no? Ang bulaw ta subong pre. 200 ang kilo sang bulaw, pero ang gagmay medyo gagmay 180. Ang durodag ko 200. Nga, thank you kid. Kadto naman kita Action Fred kung may gagmay, mas may gagmay pagid, no? Pero amo ng mga Pino, kakampiyon man kaunon sa ato sining mga kauturan sa kay may Pino nga klase sang lubo-lubo available subong kampiyon, no? Priska katama. Pila subong ang lubo-lubo to pre? 160. 160, no? Amo na medyo nagsaka siya, nagligat to nag 140 pero subong niya 160. Ang bulinaw ta Action Fred hindi ni siling biyangan dagko katama, pero yan regular nga bulinaw na miniklawon pre. Amo man tag 160 man. 160 man ang available, pero may gagmay ni siya subong nga bangros. Ining bangros ni makabig mo bala Action Fred nga sa mga manugpunong ano siya similya pa lang, pero dagko na ni nga klase pero palargo, no? Pila na ni siya subong pre? Tag 140. 140 kagmay ni siya nga klase sang bangros Action Fred. Isa pa diri available subong ang karaho.
Oo, ang karaho ta subong pre tagpila. 160 man. 160 no ang karaho. Sa panalag ko action Fred, why subong sang supply sang tuna, wala man supply ya sang tangigi. Ang supply subong action Fred si kay nini kuan siya no? Way good no? Ano ni nga isda ni? Dorado. Dorado nagamay si Dorado pero tagpila subong si Dorado. 180. 180 subong action na Fred. Ang supply nga nagjutay ang supply pre. Baylo-baylo ang hangin. Isa may panman lang na madlos, isa mayo man. Oo, Baylo- hindi pare-pareho no? Why? Dungka? Oo, hindi puro pareho action na Fred ang dungka sang isda. That is why medyo mahal. Dito sa kay Bibit action na Fred, ang isda sa kay Bibit available ang iya sang tilapia. Ang tilapia subong 180 ang kilo. Ang ginapangita mo nagligad action Fred ang salmonete. Arana? Yes, arana. Arana ang salmonete pero kabalo ka ang presyo subong sang salmonete sa rather sang salmonete. Kampiyon man subong action Fred. 260 to 280. Namin na siya paksyon eh. Oo, namin ni siya paksiyon. Pamalhan mo namit man. Oo, pamalhan mo siya namit man, no? Kampiyon pag ni action Fred. Ang iban kung paksyo bla action na Fred. Ang kuan siya subong ginabutangan bala nila sang mantika, ang pinakaulihi. Kampiyon gidyang sabor kung salmonete, butangan mo sining pinaksyo. Rada sang sining mantika, no? Ang kuan diri subong action Fred, may ara sa pihak to sa kay Bibit, mangudlong gali action Fred, medyo yellow ang iya sining ikog pero kampiyon, no? Pero tag 260 ang kilo sang mangudlong. Ang lukos subong aga gadalagan man 260 to 280 ang kilo, and ang of course muni ang available subong bansa sa pihak to. Medyo may panalag ko sa pihak pero bansa lang ang 320, medyo mahal siya, nagligad to 300 lang. Subong 320 ang kilo. Yun ay action Fred. Action Alvin? Yes sir. Kapon adto ko na sa Burgos, kuni may mga kasag na ang ginabaligya. Oh. Sus, ang kilo sa kasag 480. Wow, pero di ka mahal. Oo, pero ang gagmay, ang crablets to naglegal bala action Fred, no? Dumamo to, 100 pesos lang ang crablets. Pero gagmay lang ni siya kayo. Sakto ni siya, the best ni siya nga luto action Fred. Ang kon man ang iban diri gina prito ni ang iban para crunchy siya katama, no? Ang kaginaway natuto na picture action Fred, ang tahong subong kag ang tag 100 rather ang kwan siya, no? Ang ara sa baso 50 pesos. Ang iban the reaction na Fred, ang punaw is 100 pesos. Muli ang available nga mga isda, no? Diri sa area naman sang Burgos Public Market. Nagstorya kita kagina with Sir Ruben Casipi. Upod naton sa pangapi action Fred si kuan Nini Pato. Oo. Ba aga pa sa bugtao? Yes sir, aga pa bugtaw si Sir Nini Pato. Upod man si Sir Ruben Casipi, aga pa sila diri garo istoryahan ay. Gastorya man sila sa presyo, silingani nila basta gani ang supply, isa lang ang supplier. May tendency masakagid ang presyo kapin pagid kung dinitang supply, pero kung gabaha man ang supply sunod diri kay Sir Ruben Casipi, di man lubo man ang presyo. Pero lauman mag-antes magsimana Santa, maamat-amat na siya nga maglubo. Mali ang mga forecast, no? Sang mga of course ni Sir Ruben naman ang mga forecasting nila nga maganubo pagid ang presyo, more or less mga pila ka adlaw, no? Rather antes ang sining ginatawag nila nga Semana Santa. Action Alvin? Yes sir. Kung gapasulod ng Semana Santa, ang isda gamahal, kaya man wala gabakal sa karne kay kalabanan sa mga Pinoy gapati, pe sa puasa, wala gabakal baboy, karne, kagiban pa,
pag sampot sang Semana Santa, gapakadtong Semana Santa, ang iban gapuasa, amo na nga, gataas yung presyo sa isda. Oo. Yes sir, no? Amo na hambal man ni Sir Ruben, siling niya, antes magsulod ang Semana Santa manubo. Pero, Semana Santa, may presyo na. Forecast na Sir Ruben? Oo. Mo ginang lakat sa ang isda. O basta antes magsimana Santa, antes pa lang medyo manubo-nubo na siya. Pag bumira ang Semana Santa, talbo naman na siya. Grabe ang pagsaka gali action friend, no? Sakto gidang basta kay mahal ang ba ako mo bay nagpuasa, way kakaon karne, tay chance naman sa mga manugisda, no? Pero kung tapos ang Semana Santa, balik naman. Balik na naman na sa barato naman na. Ay, okay, si Sir Ruben, action na friend. So, maling sitwasyon, no? Sa baligyan ay sa isda diri sa Burgos Public Market. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Ang dapya sa ngangin daw hindi na tama, kabog na o daw matamat na, no? Pagsulod sang summer ni ba, pamalatian naman, oy, halong gida, subong nga bulan, Fire Prevention Month. Halong sa kalayo, halong sa sunog. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson nagpasiguro nga manginlegal kuno ang pagpangutod sa kahoy sa panaad. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginaklaro ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi basta-basta kung hindi pwedeng mapadalit-dalit na lamang ang plano nga pagpangutod sa gobyerno provincial sa Capin 300 ka mga eucalyptus nga kahoy sa Parad Park Stadium, barangay Masilingan, Surad sa Bacolod. Suro kay Lacson nga kinahanglan nila nga magakuha sa nakaigo nga permit gikan sa DNR kon Department of Environment and Natural Resources. Ibalawan nga ining plano nga pagpangutod sa eucalyptus ang una ini naging desisyonan sa gobernador tungod ang plano nga mapalapad-lapad ang parking area sa abong panaad kag irisan sang endemic kahoy kag sa ulihi butangan sang ginatawag nga landscaping. Magluwas sa naging siling sang gobernador nga mag-agi pa naman sa approval sang sangguniang panlalawigan. Way pas na pato nga pisa kung nasan o umpisahan ining plano nga papangutod sang kahoy sa panaad. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon. Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Ilisensya mo gini sa DENR. Kung Islam mo siya kahoy, ulato mo naman taga 10-20 anyos. Kaga magdako ka magtaas naman ang kahoy nga ibulos mo sa pinangutod nga kahoy dira sa panaad. Depende na kung ano ang tindog kag opinyon sang DENR sini. Kaya hindi pwede lang pang-utod mo lang gilayon, may salabton kagid sa DENR. Nang tao ta, kung bala pahanugutan ini ang pagpamulod sa kahoy sa panaad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 29-28. Una nga bula resulta 29 kag 28. Second draw, ikadua nga bula 18-38. Ikadua nga bula resulta 18 kag 38. Third draw, ikatatlo nga bula 2-23. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 23. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa
sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Aber pasudlon ta ang report ni Aksyon Edin Aboso, 42 anyos nga lalaki arestado matapos makuwaan sang armas, lutang, sospetsado oy hana kun tani nga malagyo sa checkpoint. Detalye sini upod kay Aksyon Edin Aboso. Aksyon Edin, please go ahead.
Maayong agaksyon Fred, arestado ang isa ka 42 anyos nga lalaki matapos makuhaan sang homemade revolver nga armas luthang, mga balas ang kalibre 38 kag binangon sa checkpoint nga ginpatigayan sang Isabela PNP las 3:30 sang hapon Pebrero 29 sa Magallanes Street, Barangay 1, Banwa sang Isabela. Ang sospetsadong ginkilala kay Tirso Tinto, legal ang edad kag residente sang Barangay Kansalungon sa amo nga Banwa. Sunod kay Major Ruben Pajarito, hepe sang Isabela PNP, sakay si Tinto sa iya motorsiklo kag sang nakita nga may checkpoint, gilayon ini nag U-turn rason nga ginlagas ang kapolisan kag sa pagpangusisa didto kag nakita ang nasambit nga armas luthang. Sa karon padayon pa ang investigasyon nga ginapatigayan sang kapolisan kag nagapakig-angot man sa militar agud hibaluon kung may record sa ila ang sospetsado. Priso karon sa custodial facility sang Isabela PNP si Tinto kag pasakaan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa iligal nga paghupot sang armas luthang subong adlaw. Pamatian naton si Major Ruben Pajarito. So po ay panaw ongoing ang Kwansing Army kay gina-coordinate naton sa Army no kasi araman sila may ma-record sa ila. So far daw may pa feedback sa aton sa subong. Well, ginakandat ito checkpoint, no? So, na-observe siya natin nga nagbalik siya. So, mo itong ginlaga sa aton kapulisan. So, nakakuha na labot siya. Ang ini nga balitang dulong sa inyo sang DTX 500. Ugaling ang pag-inom sang DTX 500, kaya ang DTX 500 ang may tatlo ka anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubo sang glucose, vicin nga nagakontrolar sang imong blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Mas manaming updan ini sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sang aton immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Balita halin sa NOCPO ang ka-aksyon niyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kapangapi na kamo? Plo pangapi tabi ng manamit nga kape bla? So, wala tupo nga kanamiton kon mga pi ikaw kun aga ng mainit itan sulok-sulok mo bla? Kampyon na ng kape nga ng gasiri-siri gibala kanamiton no nang masulod sa tiyan mo ga bugnaw ang tiyan mo, ga init gulpi, da maumpawan kagid. O diri kita, mapa-check up ka, libre, mapa-konsulta ka, libre, dira sa Life Extension Clinic, no? Alas 9 sa aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Komportable da, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Langkoy na bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 kapamalatian ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika, kagaipin nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic lang sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Resulta sang luto pagkatapos ang mga ini.
kadapya na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa Time, las 5:50 kon alas 5:24 na nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon, wala sa ginsimpon nga kimikal, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Mind you, hindi sini magkurinot ang inyong panit. Para sa ubing kamprisko gakotes, Santon Plus Herba nga habon kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka magubing tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Paagi sa online, kag pwede ma-deliver. Sa tagsa ninyo kapuluyan, paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita, bawd ako na, 252 milyones, 252 million. Porte, no? Kombinasyon in any order, 40, 14, 41, 20, 52, 36. Resulta sang 658, 40, 14, 41, 20, 52 kag 36. Sa ilo kita 649, ang jackpot 22 milyones, 22 million. Kombinasyon in any order, 30, 40, 6, 16, 21. Resulta sang 649, 30, 40, 6, 16, 20 kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Hoy, gusto ka mga pi Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. May niya kay ulaklamay, kung may diabetes ka, patok na patokid. Makawulig palir to sa atong lawas kag paminsaron. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan sa mga scientifico dito sa Amerika ng resulta na diskubrihan nga kung berde pang kape, perti ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, kag loaded pa sang phytonutrients. Panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore
malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sabisan anong
Bacolod, San... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sang madamo nga herba. Ining palanakit sang kalutalutahan, epektibo gid. Nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sang kabataan. Sakit yan, sakit puson. Aber bakal kamo Santon Plus Herbal Oil para epektibong enugbanyos. Bakal kamo sini butang sa tagsa kapuluyan sa tion sa pagkinahanglan kag emergency inyo gidini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na diri kita. Balita naton sa City Hall. Liga President Gonzales tagapangabay sa mga barangay nga magtukod sa barangay Bantay, Sunog. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, kadungan sa pag-umpisa sang Fire Prevention Month, nagligad nga Marso 1, nanawagan si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales sa mga kabarangayan sa syudad nga magtukod Action Fred sang Community Fire Auxiliary Group o kon CFAG o kon natawag man nga Barangay Bantay Sunog sa ilatag sa tagsa ka mga lugar. Si Gonzales ang nag-author sang sining resolution ngayon na mo sa ginaprobahan sang sanggunang panglungsod. Suno kay Gonzales, sang 2019 Action Fred, may ginpapanaog na nga memorandum ang DLG angot sa pagsunod sang Oplan Ligtas na Pamayanan o kon OLP sa tanan nga barangay sa Bugos nga Pilipinas. Una na ang ginpahayag ni BFP Bacolod Fire Marshal Chief Publio Platania nga target nila Action Fred nga mapanubo ang insidente sang sunog diri sa masyudad sang Bacolod karon nga bulan sang Marso. Urging all 61 barangays of Bacolod City to establish the community fire auxiliary CPAG or barangay Bantay Sunog within their respective barangay. Nabatian si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Sa mga coffee lovers, aton gina-recommend ang Life Extension ni Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga, mag-inom kita sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babakal sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mga las 5:28 kay na umuyog. Diri sa ibabaw sang Aksyon Radio. Kadali lang uyog ya pero mabatyagan mo gid no kay ari kami sa 4th floor sang Aksyon Radio, so kung may pagtayog, mabatyagan mo gid. Sigurado na batyagan man ini sa pila naton ka mga kauturan dire sa bilog nga Bacolod, kabilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ang pagtayog, panawags na linog. Pero makadali lang, pero mabatyagan mo gid kay pag uyog sa lawas mo, dungan, lingin sang ulo mo. Amuning epekto sang tawag naton linog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Santon Plus Herbal Capsule. Kung may nagatubo nga bukol tunawa, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Aning goiter, bukol sa baga, tumor, kasi una, ginapaoperahan ini. Maayo man ang operasyon, galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga magtubo sa lawas nyo, ginatunaw niya ina. So, wala iagi, wala pilas, wala pinalian. Ikombinar mo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang patokid sa tion nga gakulukambyong panahon, tugnaw, init, tugnaw. Di kundi bakod lawas mo, hindi bakod immune system mo, trangkaso, ubosip o nilanat, dali katapikan. Pero kung naka Mighty C, bakod ang lawas, mabato sa anuman nga sae sang panahon. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Kaya wala ni kabulag ang duwa, gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver
sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon kalusuganyan